Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Subong adlaw, empleyado sang OBO ang gindismiss. Isa pagid ang ginsuspend sa sulod sang 6 kabulan bangod sang ginaligar pagpangilkil. Yari ang report. Wala gid paboran sang City Legal Office ang motion for reconsideration sang duha ka mga regular employee sang Office of the Building Official angot sa ginpapanaog nga dismissal order. Disyembre sa nagligad nga tuig, may kangtanan ini sa kaso nga grave misconduct ang pasaka batok sa ila bangod sang ginaligar pagpangilkil sa isa ka negosyante nga nagproseso sang iya permit gikan sa OBO. Ginsiling ni Secretary to the Mayor Jose Martigo, nagligad lang nga Pebrero 13 sa ginserbe ang dismissal order sa ginreklamo nga building inspector kag ang 9-month suspension kontra sa engineer nga iya nakaupod. Inspector ni siya, under gidya sa OBO, kag ang isaya is personnel from the City Engineer's Office nga gin-assign lang da sa OBO. So duwa ni sila ang ginpasakaan formal charge kag duwa man ni sila ang earlier ginpapanaugan sang decision nga dismissal. So ang inspector under sa OBO gin-sustain ang decision nga dismissal from service, while ang isa ka upod niya nga engineer gin-downgrade lang ang penalty from dismissal, gin-downgrade siya to 9 months suspension from work. Nagwa sa investigasyon sang City Legal Office nga ang duha ka mga nagserbe building inspectors ang nakuhaan sang CCTV video nga nagabaton sang kwarta gikan sa tagreklamo nga negosyante. Una nga napalabot sa isugid kay Mayor ang reklamo gintagan atensyon sang City Legal Office. Ini nga decision can still be implemented because hindi ni siya covered sang aton nga election ban. Because under sa resolution number 10999 sang COMELEC, ang covered lang niya sang banning is the suspension of elective or elected provincial, city, municipal, or barangay officials without prior approval from the commission. Since ang ato ni nga mga respondents are employees or empleyado sang syudad, hindi ni sa covered sang banning naton. Kabahin sa matika nga ginpatuman ni Mayor Albi Benitez sagod mapaiway ang anuman nga sa isang pagpangilkil ang pagpatuman sang digitalization program para mas maging transparent ang pagproseso sang OBO sang tanan nga mga transaction sa mga business applicants.